Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time City sa na maing gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, senaryo ni kita sang panahon na check naton subong ang Provincial Disaster Management Program Division. Kina-check naton kumustang lakat sang panahon, medyo nagaguom-guom sang aga kaina, puwerte ang bunok sang ulan diri sa syudad sa Bacolod. Pero pag hapon-hapon, uluod to na dula man lang mga kaksyon. Pero may gina-check ta karon kay sining malain kung kaisa nga lakat sang panahon, may aragid sa mga dulo disgrasya, no? Tawgan ta karon kompleto nga detalye sining isa iya ka fishing boat mga kaksyon nga naglugdang didto sa area sang Bantayan kag Cadiz area. Allegedly may ara sang missing, no? Sang mga sakay sini-check tanay karon. Ara na sir sa aton nga linya. Ang aton sining PDMP wala pa. La City 8 na mga Action Radio Philippine Standard Time. Action Firing Line. Kagab itong report may ara sang lang-alang sila. Sige, hindi na lang. May kaso. Kay basi kuan sila inang sako sila matinyo na. May problema. Kagabi basta may gina-check to nga mga LPAs mga kaksyon sa gwa sang pungsod, ano? Kag gina-monitor gid mga tag 500 kilometers away pa man to sa Philippine Area of Responsibility, pero dasig niyang habyog sang hangin mo, na? Way takbalo so anong sitwasyon gid. Arita sa La Nina pagid nga panahon, tiyan mo na kung kaisa hambal naton nga medyo di kita magkumpiyansa sa maulanon kag mahangin nga sitwasyon. Ari nang lakat sang panahon si Sir Dave Coahaw sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, ayong gabi. Yes, Sir Bry. Mayong gabi man sa imo, Sir Bry, kag sa tanan tagpalamati sa sining istasyon. Yari aton lakat sang panahon, September 24, tuig 2021. Sa gihapon easterlies ang padanyo nagapekto sa Luzon, ang Metro Manila kag iban nga bahin sa pungsod Pilipinas makaagom sang kasarangan tubtob magalumo na kalangitan. Ini pagupdan sang lapta nga pagtupa sang ulan tugas sang easterlies kag localized thunderstorm. So Western Visayas sila kitman ang Negros Occidental kag Bacolod City makaagom sa magalumo na kalangitan. Ini pagupdan man sang lapta nga pagtupa sang ulan tugas sang localized thunderstorm. Sa kasarangan nga huyop sang hangin, nagikan sa namina na sidlangan, tubtob na sidlangan, naga-impluensya sa kabugsan sang probinsya. So ang kadagatan sang probinsya, mangin kasarangan, tubtob, mabulobalod, Sir Bry. Okay, nasang aga, purti nga bunok sang ulan, sir, no? Yes, Sir Bry. Pagtapos lang ito na ako man-report sa stasyon yan, nung bumumba man din ng ulan, Sir Bry. Purti tod mo, no? Pagkahapon, uminit na naman siya ang resulta, trangkaso, guys, ni. Mo gining imo sa aton subong, Sir Bry. Sige, nakatumar ka na sang imo nga mga medisina, dira?
Way ko inom galing bulong sir bay, tubig lang Tubig? akong nabumba. Oo, tubig pwede gid ano. Pag maligam-gam abi nga tubig nga may Dug na igo kidney ko kung magtira ko bulong. okay, sige. Oo, sige. Sige magpawahiway sir. Salamat gid sa time ng gabi. Thank you gid sir bay. Ara ka subong sa stasyon ko sa balay mo lang ka. Ari sa estasyon. Okay, feedback. Ga feedback ta sir sa aton dang linya. Oo. Kay kagina nag-report ko sa kay Sir Vic Mercado. Mm. Ang sasagwa sila yung stasyon nila report. Kami diri ari sa studio kami no? Sige Sir Bry. Salamat kid Sir Bry. Salamat. Kag mo sa liwat. Sige. Okay, matulot tawhay palibot ta, no? Dulot din isang La Nina plus mo tong mention ko kay mga LPA to bla. Monitor lang ta anytime maghalong gid kay kabalo ka subong nga panahon. Hindi mo na gid mapaktan na ang sitwasyon naton, kibot lang ta, nagaulan lang, kibot lang ta kung kaysa grabe man ang init. Duay ka pasingad tuwan. Action firing line. Sa mga utod ta nga nagapuyo sigad sang baybay si Dalom sang Taytay kilid sang kasubahan kag kabakisan alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time la City 11 na. Subong nga adlaw Biyernes kita yari na makaksyon kita sa Setyembre 24 na, no? 24, 2021. Bukas ng aton sini nga Facebook page pagya sa aksyon radiobacolod.com.ph sa web naton YouTube plus ang Twitter account mga kaksyon. Text hotline naton 0963-757-0874. Padala din ang mga mensahe nyo kay basahon tanakaron basta nubo-nubuan nyo lang, no? Nubo-nubuan nyo lang. Aksyon Brian Warden. Aksyon firing line. Onboard na, Toblas Nuwabeng Takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Ano bala nagali na gumbang nga balita sa aton sining pagpangalagad? Unahon ta karon sa Aksyon Roger Gute makaksyon didto sa syudad sang Cadiz sining isa ka mangingisda or sakayan pangisda makaksyon nga naglugdang allegedly didto sa tunga sang baybayon sang Cadiz kag didto man sa bantayan sa area sang Cebu. Ang pinuno karon sang Philippine Coast Guard ato sa syudad sang Cadiz kabay pa nga malabot ini ni ka Aksyon Roger Gutib karon kay na inayawan kita ka kontak ang Aksyon Radyo Bacolod sa kaya PCG Librilla naga-travel guro. Samtang gi-update nato natong LGBT bla ang isa ka gay nga nasapuan patay sa Calatrava nagligad nga adlaw nagakabit sa balayan. Ang pulis hindi gid 100% nagatuo or nagapati nga wala sang foul play. Siya daw may foul play gid ini ang kabatayon sang ini nga gay mga kaksyon. Rason nga padayon ang tipo nila sang pila ka mga ebidensya agod may ara sila sang pasakaan sang kaso. Keti aminado ang live-in partner sining nasambit nga napatay nga nag-away gid man sila prior nga nasapuan ini nga nagakabit na sa balayan. Kag may pilas pa magluwas sining higot sa liog niya mga kaksyon. Perti man ka konflikto ining relasyon sining duha no kay ang ining gay nga ini ang iya nga ka-live-in partner abi mo kon sin-o Action El Rey ang iya pakaduha. Action firing line. Perti no anyways why natada argue kon mag-ano da sila ang aton di pangitaon paano nga napatay kag ang nagakabit na ni sa balayan. Ang iban nga balita mga kaksyon kaina kagabi na interview ta si Sir Winnie Sancho may connection sining agmabla iniblang Asembleya General Assembly makaksyon sang Sineco sa maabot yang Domingo Setyembre 26 nga ginapamalabagan sa pila ka mga grupo sang Power Watch kag iban pa of course konsumidor bangod sa nakita nila nga illegal. Kung isan taga Sineco do pabungol man ni sila mo way nagid balaya pulos ang konsumidor way nagid sila nagapamati sa singgitan sang tawo ang ila na lang matuman nga ang gusto nila nga matuman tanihatagan man tsansa no ang mga nagapanawagan da magsabat man ka magpagwa sang ila sini nga bahin bla kon nga ang patigayonon gid ini despite sa mga panawagan nga hindi lang anay.
Amo-amo ni sila sa Basiwa, Prime Water kag Sineco, mga utilities, mga kinahanglanon sang tao sa matag adlaw nga tanan nga daw amo paninggado sa aton subong sa kapigaduhon. Kaya Sineco subong sa pagkadlagko sa balayran sa Sineco, amo man ang tubig diri sa Bacolod. Ang Sineco kun way mapadalaan sang kuan pahibalo gikan sa ERC to, puwerte nga patong nila sa konsumidor mo. Sa to nagkalaguba nga mga kagamitan nila sa may piyakto nga probinsya ho. O ipatong lang nila dayon sa konsumidor. Nga hindi man na iya problema sang konsumidor, iya man na isang ilang nga kagamitan da, taning gastuhon nyo na da iya, ang inyo ang ginabayad na sa ila to, hindi kay ang iya ka Sineco nga konsumidor amo sagin nyo kasukot. Action firing line. Ti refund. Daway man ko ga pati sa mga refund di kay do laban drawing na refund na. Action firing line. Ang ibang nga balita makaksyon diri sa syudad sa Bacolod, suno kay Attorney Archie Baribar Councilor, hulaton nila iya kon may ara sang laying nga i-mandatory ining vaccination nga ini against COVID-19. Mga kaksyon ano? Kay ti national lay ang ginahulat diri mga kaksyon, although nga ti nagligad gabi gin plastar ta sa inyo nga may ara na sang House Bill nga ginaduso diri kag hambal sang House Bill mga kaksyon nga way ini naga-discriminate sa mga tawo nga hindi magpabakuna. Action firing line. Kabalo kami mga relihiyon nga hindi sila ya nagapati sining bakuna nga ini. Hindi mo na sila mapilit gid. Ti wala sang diskriminasyon. O galing kung ikaw isa ka kwalipikado gid nga dapat magpabakuna, pwede kaya patungan sang 10,000 pesos nga penalidad kag pagkapriso sang isa ka bulan. Kung kwalipikado kagid iya nga dapat bakunahan. Pero kung may ara sang doctor's advice nga hindi ka pwede, hindi man magpilit ang gobyerno. Action firing line. Ang alkalde sa Bacolod subong may plano na nga mag-meeting sa EOC matapos nga tumimbuok liwat ang numero sang kaso ni COVID-19 sa syudad sa Bacolod. Subong nga adlaw magkaksyon ang Bacolod yara sa 165. Samtang ang Negros Occidental yara naman sa 234. Action firing line. Pwerte nga pagtimbuok, no? Tiabo na ni, kuha na ni, search na ni sang ginatawag naton nga Delta variant mga kaksyon. Action firing line. Sige, idiyahan tada todo sa mga public officials ta. Kag kita nga pumuloyo, dapat magsunod kita sa ano nga mga guidelines. Ti sa probinsya, halos puno na tong mga hospital sa COVID patient gid lamang. Mga kaksyon nga mga katri dito kag mga kunano nga mga isolation facilities dira sa mga distrito nga mga hospital diri sa Negros Occidental. Most likely sa mga Cadiz kag San Carlos, may ara sa Valladolid mga kaksyon. Ay sus ko, nagabululuta na subong sa medyo malala nga sitwasyon kag may mga simptoma iya sining COVID-19. Action firing line. Nantaon ta ni mga balita detalye karon kag amo na nagamonitor da subong paalinton da sa mga kilala nyo nga maghalong gid kay padayon nga nagasaka ang numero ni COVID-19. Action Brian Borden. Action firing line. Diri sa Bacolod mga kaaksyon, nakaprepara na ang task force disiplina kay sa maabot nga dason nga adlaw ang Comelec Bacolod magapatigayon sang satellite registration sa University of St. Lasal. Dito na sila maplastar sa Guaan na naman sang Lasal. Nangayo sang tabang ang Comelec para mapatuman gihapon ang ginatawag nga social distancing mga kaaksyon. Action firing line. Sige, nalasyit ni Jason Wyber pa, di Jason Wyber mga kaaksyon, nga bahin sa itong pagpangalagad. Dulong sa ito niya. Lasyit ni Jesse Nuaybi na ang mga balita iya sa nasyonal mga kaaksyon ari, no? Ang mga balita sa nasyonal kay subong adlaw nagbalik naman sa 18,659 ang nagpositibo sining COVID-19. And nagdangat na sa 2,453,328 ang kabilugan. Ang aktibo diri yara sa 175,000 na naman 324.
ang naka-recover 2,240,599. Action firing line. Ang patay 37,000 na 405 mga kaaksyon, no? So amo ning nga nagasaka or amo ni yapon kadamuon sini nasambit iyang kaso, pero ang didto karon sa National Capital Region Gapalayag nga nagnubo-nubo na ang padayon nga kaso sa COVID-19. Meaning, ang ini nga mga 18,000 nga ini posible nga halin ini sa mga kaprobinsyahanan na naman mga kaaksyon. Action firing line. Tididto gani karon sa Manila ipausisa sang DOH mga kaaksyon kun nga nga nagnubo sang 10% ang nagpatigayon sang mga swab testing mga kaaksyon gikan sa National Capital Region, ang Region 8, 9, 10 kag 11 pati na ang Soc-Sargent Caraga mga kaaksyon. Suno dire kay DOH si Virgie ho. Siya ipausisa, tadi nga nagnubo ni nagpa-swab test tao. Action firing line. So nagligad to nga sinimana, yara pa sa 2,087,548 ang nagpa-swab test mga kaaksyon. Pero sini nga mga inadlaw, nga aara na lang sa 258,047 nagnubo sang 10% according iya kay Virgie. Tingakon sini nga gamay nga opinion, nga ang daw na tingala kapag nagnubo. Meaning, wala na sang may nagpa-swab test kay nagnubo, posible ang may ginabatsyag sa COVID-19. Action firing line. Di sila natingala, sila yaho nga ang nagnubo sa 10%, hindi pa ka mo malipay, di ba Sir El Rey? Dapat malipay kay mo iya, kay nagjutay ang nagpa-swab test. Pero natingala sila nga ako na nagjutay. Ay nano, doon di ko maintindihan taga DOH. Sabi ko magpagwa ka mo sa inyo nga statement, abi, pihuan nyo man abi nga hindi man maglibog ang utok sa tao. Ako personally, libog utok. Action firing line. Dapat gani malipay. Kay nagnubo sang 10% ang nagpa-swab test. Meaning, dako ang nabulig sining bakuna nga ini. Kag wala na sang may nagbatsyag Action El Rey, di ba? Alangan magpa-swab test kada karon kun mayo mo lang pamatsyag mo. Oh, ano ka luko-luko kay mo? Action firing line. Oh, ano may mga target ka mo ginapangita, dira? Di hamal ni Virgie siya nga nagnubo 10%. Paano? Wala. Ito siyempre, why sa may nagabatsyag? Alangan pa swab test ka da. O dapat ang statement mo di guro malipay ka. Salamat gid sa Ginoo. Kinagnubo sa 10% ang nagpa-swab test sa sininga mga sinimana. Pero subong, ginapaimbestigaran pa nila kay nga ako no nagnubo. Action firing line. Taga DOH doon di tama maintindihan kung kaisang inyo sining kuano, ang gusto matabo di responsod Pilipinas, no? Pagkabasa ko sini lingkoy, doon di kumahangpan kung anong pinaka gusto matabo sa Department of Health mga kaaksyon. Pero sige, basi lain man ang interpretation ko, kabay pa nga sala ako, pero pananawan ko daw mo amogid. Daw mo amogid nga may mga basi may mga intulin na masang ginahimo da. Ti Malacanang, suno sa Malacanang, ang pagdula sang face shield mga kaaksyon, pwede na gid nga himuon diri sa Pilipinas, linsulit naman nila ini 3 days na nimo. Nagpagwa naman sila sang statement. Siya, pwede na gid nga hindi kamo maggamit sang face shield nyo dira, no? Labi na gid kung ara kamo sagwa sang balay nyo, sagwa sa mga edipisyo kon building, nga inang matawag naton nga wala gid masyado sang tawo or hindi crowded area mga kaaksyon. No ginsulit sang Malacanang ti kita suliton taman siya, pero kung ara ka sa mga close kag mga crowded area, kag may ara sa mga close contacts, meaning damo tawo nga ara kamanda ka tindog, dapat mag face shield kagid, no? Diris bakulod daway damo naman diway ga face shield. You know what ang ginahimo sang tao diri sa bong bakulod? Naga face shield sila mandatory sa pagsulod sa mga malls kag sa mga merkado. Agod nga hindi sila pagsawayon nga wala sila sang face shield pagsulod sa mga entrance na dira. Pero pagsulod mo mismo sa merkado kag sa malls, away na. Ang face shield ara na tanan niya sa ulo, ginhimo na iyang ginhimo na iyang turban ang tawag nila sa namo. No, sa pinakasimple bla sa ulo ginabutang. Firing line. Kahit di kung case atod, pero sa akon sa giko face shield kainit gid man sa guya mo. Pero duway na gid man ta dapat sining nga sagi kalalis pa sang facial dira, no? Kung depende na sa imo
Kung nagapinsar ikaw nga si face shield may mabulig sa imo, hala suka. Kung waay, labi na gid kun wala ka malang sang tupad nga damo nga tao, ti kakasalan da. Action firing line. Galing ang Malacanang subong makalilibog. Ahaw sa face shield lang gid, ginapadalman ginila. Hala, sulit-sulit boss, may statement na naman isla. Face shield lang gyapon ang statement. Why nagid ibanda? Why nagid sang may ayad-ayad nga mga balita kag mga maka-think positive bali ang tao abi hindi lang positive sa COVID-19 kundi mangin positibo sa ila pangabuhi abis plakadlaw. Action firing line. Puro official nga hindi man daw hindi ginibugat nga isyu mga kasya. La 7:25 na. Dire kita sa ibang nga balita. Oy ari si Galio, si Senador Bongo pabor gid siya nga pwede na makadihon sang pila ka mga tikang ang Commission on Higher Education o CONCHED mga kaksyon sa pagbalik sang face-to-face sa mga kolehiyo kag mga universidad naton. Bisan ako guro do pulo pabor na malang ko niya, no? Sa mga kolehiyo, mga universidad, mga state colleges bala or na mga sitwasyon dira. Kay ni sila mga dalagko na gid ba ni? In short, kompleto na ni sila. Kompleto sa buot. Magluwas lang sa mga high school, elementary, sometimes daw kinanglan ta pa nga i-regulate gini sila, no? Pero mga college naton, pwede na kamat-amat face-to-face And CHED naton dira, but amo na mag-coordinate gid sa IETF, DOH kag iban pa to secure sang sitwasyon para sigurado man. Action firing line. Kay kung kisabala, kung dintong may edad na, amo pa na ang daw kulang sa buot. Amo man ang isa nagadinungol man. Action firing line. Sige, hulaton tarang iban nga balita sa national, ari maayo man iniho. Kay si DILG Eduardo Anio, no? Secretary Makaksyon, nagpalabot karon sang information sa local government unit o kon LGU sa Bugos nga Pilipinas nga dapat maghimo na sa mga tikang sining dapat bantayan naton nga pag sug-alaw sining ginalantaw nga 70 tubtob 80% nga tsansa sang El Nina sa pungsod Pilipinas sa bulan sang Oktubre tubtob sa first quarter sang 2022. Action firing line. Suno kay anyo makaksyon apisar nga may ara kita sang pandemya nga si COVID-19 pero kinahanglanon gyapon sa aton nga mga LGUs nga ipreparar ang mga evacuation center, ipreparar ang mga pumuloyo nga ara sa mga prone sa flood or delikado sa baha, sa mga prone iya sa mga landslide. Bangod sila niya ulan lang nga ulan mga kakson. Action firing line. Siya dapat ang mga LGUs naton mag-coordinate man sa mga ginatawag iyang DOH, sa mga Department of Public Works and Highways, mga kaksyon, para mabutang taman sa secure ang kabuhi sang mga tao. Ilabi na gid kung i-evacuate abi sila sa evacuation center, so dapat ang DOH ara man to dayon kag nagabantay sa ila siring nga social distancing kag health protocol. Action firing line. Suno diri sa kay anyo subong pa lang dapat si barangay kapitan, si mayor, gobernador kag iban pa may ara na sang ginatawag nga EWS o kon early warning system nga ipatuman sa ila sinitag sa tagsa ka mga lugar agod nga hindi na madugangan pang problema ta sining pandemya kung mabahaan kag ma-landslide kag iban pa. Action firing line. Ang Malacanang si Attorney Harry Roque ginadala-dala na lang sa ginadala-dala na lang sa Pasakay kag inabalang away na lang ang kaugalingon, ginapabaskog na lang ang huna-huna sa pagpalayag nga hindi dapat magproblema ang mga tao sa ginpagwa iyang rating mga kaksyon against Duterte administration. Action firing line. Hambal ni Attorney Roque siya hindi dapat pagproblemahan ining 75% nga social weather station nga nagwa kahapon nga adlaw sa diin nagnubo sang mga 9 puntos gid 9%. Kung ikumpara mo sang November 2020 nga trust rating and satisfaction makaksyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Di ko mag 75 ka pasado managyapon kung kay eskwela ka may 75 ka pasar ka na may pass gina sa punta to sa imo sining nga card, no? Miyara gani ko sa maestra nga
Hambal niya sa akon sa una. Siya Morden. Abi, hindi ka nalang magsulo. Di pa pasarontan lang ka. Firing line. Sila ko tipila kung di mo ko pasudlon man pilang akon bingas, average abi. Sa 75 lang ang mangita kano 25 kaway ka nagasulod. Action firing line. Tingko okay man, pero importante pasar. Hambal niya pasar ah. Siya pero hindi ka na lang may magsulod more din, maluoy ka. Maguba ang klasiko kung ara ka. Action firing line. Grabe man si ma'am, ko kasakit mo na ma'am sa ginahaboy mo sa akon ba? Abi, papungko alang ko, di bisan di ko kabalo. Hindi, gaguba ang klase ko kung ara ka. Sige na, pasar ka na, hindi ka na magsulod. Action firing line. Pati puli ko eh. Oh, alangan di maguba klase yung pagsulod mo to, hindi ka baho tando ay. Gapos nga kasang. Hindi lahog lang na. Ginaangot ko lang sa 75%. Kaysang November Makaksyon, 84% si Duterte. Yo. Sang iyang sining satisfaction rating. Oh. Subong, nag-75. Ang explanation diri ni Attorney Harry Roque, hambal ko gini pabasko gilang iya sining dughan kag huna-una. Amo nga suno sa iya, amo gina iya basta nagahilapit ang eleksyon. Action firing line. Now, may ara na gin man distansya. Kay kumpara mo nagligad sa mga social media. Kumontra ka lang na kay Duterte, ya sigurado kag idya may tapungol sipa, may tamparos pa, may kusi maagyan mo sa mga supporters si Duterte. Last many years ago, mga nagligad nga 2017, 18, 19. Pero sini nga mga panahon, dawala na gid man masyado, may nagasapak pa sa imo, bisan nga doon mo si Duterte da sa imo sini nga post social media. Action firing line. Te makit-an sa rating nga ini nga nagnubo-nubo mga kaksyon. La 7:31 Action Radio, Philippine Standard Time. Action Brian Morden. Action firing line. Okay, sa aton sila nga pagpangalaga ng ini nga bahin na dulong sa aton makaksyon sang live. City 32 na sa aton sini nga pagpangalagad. Hulat-hulaton ta si Action Roger Gutib sini matriyon na may commercial to sir? Oo, may commercial kita. Oo. Sige, ibuubod ang commercial anay kay balikon ta si Action Roger Gutib. This time... Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sini nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sini nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ang elementary nga iba
evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod, ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Action Radio Philippine Standard Sam, La 7:46, pabalik sa aton sining nga pagpangalagad. Ginendorso ginato ng DTX 500. Brian Borden, Action Firing Line. La 7:47 na sa aton nga pagpangalagad. May gabi lang kay Ana Sinoro, si Alex Fuentes, salamat man. Araman naga-monitor si Elvira Hilugo, salamat gid. Benji Robles Bornales, thank you gid. Si Hil Javier, araman si sa Indonesia si Melanie Calvas, thank you gid. Alex Montesa, may gabi. Si Ronald Bisera, naga-monitor man sa Romblon, San Agustin Romblon. Greet niya lang asawa niya nga si Juliet dire sa may East Homes 3, Bacolod. Salamat, God bless. Milile Oligo, naga-monitor man. Edwin Latuza Jr., lapit ng eleksyon. Patamyaw ko ni Block 19, Lot 25, Phase 2, Villa Estefania Subdivision. Ito balay ko ni Guro, lapit lang ni Sako, no? John Salazar watching from Ginobatan, Talakdan, Kawayan. May gabi lang naga-monitor gikuno ang Hongko kag Kasugod family. Sige, balikan tang iban karon La 7:48 na. Action Firing Line. Sinang standby actionan sa Action Eden or Action Roger? Action Roger? Action Roger? Sige. Ako ang sa Action Roger. Anay sining material maka-action sining ining isa kasakayan pandagat nga nalunod dira iya sa area sang Cadiz. Ang balita ng Action Roger, go tip ginadul. Roger, may gabi. Yes, Action Boy, may gabi sa tubak action naga-live kita actually report siya sa mga Philippine Coast Guard, pero in-interview na ito recorded si Philippine Coast Guard Provincial Commander Captain Lodovico Librilla kay may ara sa kantuan Action Bay, Okay. Babalik siya sa Bacolod So ang report Action Bay ining may katalan sa nalunod bala
nakapsize nga isa ka isa ini kasakay padagat ang FB St. Peter Fisherman 2 nga sa din ginapanagyan ini isang TriStar nga taga Cadiz gid. Ang mga nakasakay sini 31 tanan ka mga crew o kung dala na mga opisyal abesa nga sini nga barko kung sini nga sakay padagat nga sa din action by ang 22 naka-survive. Ang siyam naman karon amo ang missing. Kagaya di pa ni mabalaan action by kung bala na nung status sini kay gapatigayon pa sang search and rescue operation ang mga katapos sa Philippine Coast Guard nagamit na sila nga mga equipment sa pandagat agod nga responderan ini. Actually natabo sunod sa report mga alauna ang takna sa nga kagahon no kaina ang ininga insidente sa diin ang report sa bahin in action by sa tunga-tunga sa Sikogon Island kag Carles Iloilo. Ang ininga natabo kag ari ang mga pangalan sa mga survivor kay ang mga o kunwari mga pangalan sa mga missing nga siyam. Ang missing nga siyam amo si Frankie Chavez, residente ini sang Tubuso, Negros Occidental. Amo ni siya ang kapitan sang sininga sakayan. Si Norberto Parlotso, residente sa Bantayan Island, Cebu. Amo ni sang sonar operator. Ang isa pagid si Renante Porzuelo, kag si Victor Calvo, tanan residente sa siyudad sa Cadiz. Amo ni silang steering man balakon naga malaglubag sang kuana sa Manibila. Okay. Ang isa pagid nga missing ni aton nga ginakuan sa kawan ni makita. Herminio Ronamo, residente no ini si Herminio Ronamo, residente iniya sang istansya Iloilo. Amo ni siya ang chief engineer o kon mayor makinista. Okay. Manuel Auditor, residente sa siyudad sang Cadiz. Amo ni siya ang third engineer, tercero makinista. Romel Ingli o kon Ingolbla ang pagkakwa niya. Romel Ingli, residente sa siyudad sa Cadiz man, piskador, manog pili sa isda. Juliet Salvo o kon Juliet Salvo, residente sa Don Salvador Benedicto. Banwa sa Don Salvador Benedicto. Piskador man. Kagining si Julian Dungog, residente sa siyudad sa Cadiz, amuning ilang nga kok, ang ilang nga manugluto. Ining siyam nga ginmensyon naton action bayan, mga missing ini sila nga until now, why pagid may na-recover ni. Why pagid maka-recover kung sang live body o kung ano man ang nga pagka-recover. They're still missing until now. Pagkatapos nga ginampak sila sa mabaskog nga balod sa area sang Sikogon kag sang Carles. Kamo to nga nalunod ang ila sini nga sakayan daw porsigner ni sa dako ni. Nga sakayan pandagat. Now ang 25 ka komitidos ka mga survivor nagdungka sila di sa commercial port sa siyudad sa Cadiz pero ginkantuan sila gilayon sang City Health Office kag ginpag-check up sila. Kang City Health Officer sa siyudad sa Cadiz si Dr. Maria Victoria Ibanez nag-advise nga magpahuway-huway lang sila. Okay. Huwag sila gindala di sa Cadiz City Emergency Clinic sa puno action by ang amon ang triad dira. Gina-cater ang mga nagalabot dira ang mga pasyente karawa ng mga suspected COVID. So amo ini ang mga tawo no kag ang ila siniya ti nagyaw mga pamilya nga ti makita pa ini ang siyam nga mga missing. Yari nga ito interview sa kay Philippine Coast Guard Provincial Commander Captain Ludovico Lebrilla may kantaran sa sini Actibay. Bisig ning sara na istorya ko sa isa ka survivor bali ang second mate sang fishing boat St. Peter the Fisherman 2 na nagkapit dito sa vicinity waters sang Sikogon and Carles. Suno sa iya mga alauna in between alauna alas 2 ang nagina sa kagahon gulpi lang nga ginanpak sila sang sang baskog nga balod tapos madlos nga hangin
nga nag-cause nga mag-listing ang ila barko into port side bali sa wala kag suddenly na lunod din eh. So amo nang iya revelasyon kagina. Tapos ang iya pang ambal sa aton nga may ara sila mga crew including the captain nga dito sa on board sa fishing boat nga nalunod. So, sir, may mga survivor ka mga missing, sir? So far, may arata nakasurvive sa out of the 31 nga officers and crews ang FD St. Peter Fisherman the 2. Bali 22 sini sa ila nakasurvive. Bali siyam ang missing. Karon, sir, wala pa kita sa mga recovered body sa mga missing, sir? So far, sa karon wala pa man ta recovered body sa mga missing. Pero hopefully, kita laong mangyapon nga ang siyam nga to makasurvive sila. And then ang aton barko, ara na proceeding ng aton barko ang SARB, ang BRP Nueva Vizcaya, SARB 3502, kung sa din ang area ang ginatag sang nakasurvive nga fisherman. Ako din sila naglunod. So, survive sa portion sa pagpayag ni Philippine Coast Guard Provincial Commander Captain Lodovico Librilla. Pati gayon sa karon. Action Roger, klarohon talang kaina sang kaagahon ini nagluntad ang insidente ginman gali lao. Launa sang kaagahon action by. Puerte no. So paano nakaluwas ining 22? Anong ginsakyan nila? Actually action by ang 22 ginkantuan sang ilang sister company wala nga tawag sila gani, fish carrier. Okay. Nagakot na survive ng isda. So, nakatawag. Pagkatapos sa katawag, nakantuan sila. So, ining 22, diragin pasakay, kagamuna nga nagdungka, dire sinigid lang mga hapon, sa may commercial port, Action Bay. So, meaning, from morning kay na until tonight, ongoing ang ila sining search and rescue operations, Action Roger. So may ining siyam way nagid ni no? Di nagid sila nagkadto no? Actually naga-hoping na lang subay no kasi muna no. Kasi pero kung lang taon mo halin ka ina hindi sang aga sang ang ila mismo ya sang company bala. Ay isang company nga nagkadto dito kasi may mga fish carrier na sila, may mga ara na sa tugboat. Nga nagkanto dito, sunod pa sa Philippine Coast Guard, nagpangita sila, yaway labot, abis ang iyasang Coast Guard nga ini nga hapon malang abis sila nakabalo Action Bray, nga may ara nga nakapsize, that's why nga nagpadulong mismo direksyon sa Cadiz, si Captain Lodovico Librilla. Magambal kita Action Roger nga Carles, kundi part sang Iloilo na ina, no? Iloilo. Correct. Ang isa to ka lugar din to Action Roger? Balito nga to nga, alis sa San Carles, yung Sikogon. Sikogon, part naman inaiya sang Iloilo, Mangyapon, or Cebu? Actually, ang Sikogon, siya daw, part na siguro na isang, I don't know kung yan na sang Cebu, pero Bantayan, Sikogon Island. Bantayan area, malapit sa Bantayan. Malapit sa Bantayan Island, Kumbaga daw ka-triangle, nagali, Cadiz, Sikogon, kag Carles, ang situation is tunga-tunga sila. Daw, amo na siguro, Action by ang picture gid, no? So magambal kita nga TriStar kag kadako sining sakayan pandagat, meaning gina-imagine naton diri ginapa-picture out naton pa-visualize naton sa mga utod ta nga tuman kadako sining balod nga nag-igo gid sila Action Roger ano? Kaya actually Action Bike kagabi na batyagan man naton gani di nga ang hangin bala perti nga pagpugada. Kagay na gani sa agan kibot kita sa isa di sa higad sa dalan di sa may sidaymi yung mga saging nagkalabali bala. May mga sangkahoy sa Jimelina nga aran sa dalan. Posible ka tayo pulupuganda. Guro ba si kondito niya epekto. Sino to kagahon kay kagabi na pulupuganda mga pasado las 10 mo. Okay. Mga las 11 siguro to pwerte kabaskog sang hangin. Mga pila na to sila kaadlaw kagabi sa Lawod Action Roger antes sa tabo ini?
Actually, ang way lang naton gid mapamangkot no kasi ang survivor at paman sa commercial port ang ma-proceed kita actually. Pero basta ganay for sign na Action Bray gapuli na sila yatag 3 bulan. So nang ilan ang mga kuang isda ginakuha lang sa mga fish carrier kay ginadala sa igad. That's why nga napamangkot nato nina kay hindi ni sila simple nga sakayan nga taga inuras lang mo, overnight lang. Ay, hindi ni sila yan. Kasi 31 yan sa crew. Damo niya. Oo. Kumbaga, ang ilang nga hulik dira, ginakadtola na iya sa mga gagmay nga sakayan kag dalon pahigad na naman. Amo na yung sitwasyon. Yes, so, ilan na ginatawgan ng ilan sila nga base. Pagkatapos nga, puno ng ilang budiga, kinanglan na kwaon na siya sa mga fish carrier. Yes, so, doga pa, kwan ka lang doga layag ka lang gini nga daw, nagakadto ka lang sa iban nga pungsod ng Action Roger mo. Correct. Galing kay ang ilan niya, hindi na niya kwa inter-island lang eh. Daw bali, ari lang balaya sa Gyapon sa Pilipinas. Domestic lang ni sila ya. Diri lang niya sa ato domestic, sila. Domestic lang ni sila, no? So naman, nag-stop ang rescue tonight o search? Anong sitwasyon? Kiti madulom ang area. Anong sitwasyon sang Philippine Coast Guard man? So no, kay nasa kay Philippine Coast Guard Captain Rebella nga ini nga po nagsige pero I don't know kung kay subong gabi naman kung wala nag-stop sila. Pero until now, wagil ba sa kadugay nagali dito pero nagapayag siya nga wala pagid diya sang survivor kasi wala pa sa survivor sa mga na-missing o kung na-recover ba na. Why pa? Ang mga survivor yate ari na di ang 22 bilog. Atag mo sa aton clearance si Captain Librilla pagi man di sa kay Chief Officer Wilmar Dolorfino nga kung may mga development kid man mahatag man sila dayon sa Action Bray sang information. Si Mayo Manati, congratulations kay nalabot mo gid si Sir Librilla kay I am pretty sure nga gabiyahe ni siya nga ginatawgan naton diri for confirmation mo. Ganun. Masikon baka antes magtapos sa programa mo para nga kwante ba si follow up si may development bala Action Bray. Yes, Kaya okay naman to siya mo. Na-plaster niya naman tanan ang mga dapat siya report man sa headquarters nila. I see. Basi makasuroy ka to kag makaplo pamangkot sa mga survivor, itimbrihi lang ko dayon dia before 9 o'clock o kung ano nga sitwasyon Yes, Action Bray. Ito lang nga imoon ka. Testingan ito nga mag-lisensya sa mga Blue Guard nga rada sa commercial port. Ang aton pamangkot man na kung paano ginagluntad although nga team initial kita from Librilla mismo. Pero pa istoryahon tama ng mga survivor although nga ti-ari panisla subong sa state of shock. Imagine mo, 9 out of 31 ang way nagkalakitan nga mga upod nila. Yes, Action Bray. Mugid, muna daw mabulubudlay ni sa Action Bray ni sitwasyon kasi daw trauma gini katama para masila kasi sila nga pamilya Action Bray. Yes, salamat Action Roger. So para may nga ka report, update naton sila na capsize to na lunod nga sa kaya panagat may 22 ka mga survivor kag mayara nga siyam ka mga missing pa sa sini nga mga tinon. Ini ang FB St. Peter the Fisherman 2 nga taga siyudad sa Cadiz pagayan sa TriStar Company padayon pagkaroon ang retrieval operation o ng rescue operation sa Philippine Coast Guard. Una sa balita, una sa aksyon. This Action Roger Gutibig report sa Bacolod. Action Radio! Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action Firing Line. Salamat din Action Roger Gutib, direkta dira sa siyudad sang Cadiz ng balita niya sinig na dulong sa aton sa D3 Bioduga proteksyon sa missing ang siyam ka persona tubtob sini nga mga tinion mga ka-action puwerte mo ni karisgo sa pagabuhi sa aton sini mga nagasakay sa sakayan pandagat. Action Firing Line. Dito kaya ikwanon sang hangin sa tunga sang lawod ti sino mga expectar abi kiti arima lang sila sa pungsod Pilipinas ti bisan din nga porsyon sang baybay pasas tunga kana ti dalom kana kisa ni lumos ka lang bisan swimming pool lang tinampak sang makusog-kusog nga hangin kag balod didto ti mo na lunod gid. Grabe yan, no? Ti siyam ang ginapangita patubtob sa sini nga mga tinion. Action Firing Line. Kabay pa nga nakakuan ini sila, nakalangoy, kag nakadungka abi sa may mga Ulo Island dira abi or kung din nga porsyon sang Carles dira ko malapit-lapit ato sila or sa din to nga lugar sa Cadiz dira or mga
mga Batangas dira. Basi pa lang nakahingagaw ni sila nga na makapahigad. Action firing line. Oo, kag mga tawo dira sa kilid sang baybayon nga mga ini nga ginmention naton nga lugar Cadiz man dira, porsyon sang Iloilo, Bantayan area basig namoy makita ang mga tawo diha nga kuan galutaw-lutaw, tabangin ninyo maluoy mo. Action firing line. Diha sa Bantayan mga ka-action. Las 8:04 na. Sige, no? Ang ini nga bahin sa aton nga pagpangalagad mga ka-action ginadulong sa aton sang ever pagpangalagad pagbalik naton karon dugay-dugay, check naton sa Action Ed and Abuso kay ami mga hospital iyang mga puno-puno na diri sa Negros Occidental kon COVID-19 ang paghambalan. Pero may isa kita kabalita man subong ho, apisar sining pandemya ang mga tawo ya wala untat nga nagatinguha sa kaugalingon, may isa ka taga Bacolod pero daw nitibog ini sang La Carlota ang nagpanguna sa isa ka eksaminasyon pasinawan mga kaksyon sa may pinakadamo nga nagkuha sining exam nga ini sino ini babayi kag isa ka taga Negros Occidental High School University of Negros Occidental Recoletos man graduate before, no? I-check tanibig karon kung pwede ta siya malabot kag pa-explain karon sa iya sinin nalabot subong mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Alex Montes sa Sir Bry palihog ban ko patamyaw sa ilan ni Ma'am Star Mayo and Doc Matt Mayo sang Minnesota, Jinky de Lagdon, Phoenix, Arizona. Si JVL Lontayaw nagamonitor man sa Tangob. Arama nagamonitor si Ruel Sason. God bless man. Thank you gid sa pagtutok. Bia Jonathan, Jacqueline Marinio. Thank you gid. Edie Laos, good evening Sir Bry. Are lang kami gyapo ni Nanay Isabela. Gamonitor sa Victoria City. Eric Moico, Manjo Arnejo, Mario Navarro, Araman, Tamyaw lang SB Mart Gayares sang Banwang Hinigaranon. Si Barayoga Ray, ugtas gid si Ma'am Simo. Si Madam Elizabeth Malaka, malam niya astig student kag gid Bray. Ambal niya Action Bray. Hindi ka na lang mag-action Bray. Sa Brian Morden, hindi pa na kay Brian Morden mo, asin Morden lang ganyan. Morden! Ano? Miss, abigwa ka na lang, hindi ka na magsulod-sulod this klasiko, be. Ambal ko siya. Lingko nga di mo ko pasudlon, kay gabayan ko di sa tuition fee ko. Siya basari ka di guba, ganyan klase mo. Sige, papasaron ta na lang ka. Tiling ko tipila. 75, nung napangita mo, 95, buhay ka nagasulod. Din ko ayos goodbye. See you sa graduation day. Pag graduation day, tikit anay kami nga duwa, no? Thank you, gid ma'am. Si John Salazar, naga-monitor man sa Talakdan, Kawayan. Thank you, gid, no? Lilia Taton, salamat, gid. God bless man. Lawrence Baryuga, Pandanon DSB, salamat, gid, no? Si Ana Sinoro Cativer, Francisca Puso Moderaso, Merly Gonzaga, ang BFF ya ko nga si Melody Calvas, salamat, God bless. Edwin Latusa Jr., Sir Brian, the best kagid ba? Salamat. May laga the best sa aton. Justin Libran, kumusta na ni si Madam Justin Libran man? Bago ka lang ka tungkaaw, ma'am how? Busy gid ay no? Suset
Pahe Marhe, nagamonitor sa Barangay 30. Si Ruchel Fulgencio Susana, good evening Sumbray, monitor kami di Barangay Pandanon, DSB. Si Bots Salanap, Bots ni or Bats? Bots Gura. Salamat gid ma'am sa pag-monitor. Virgie Tabago, Araman, greet lang family Tabago sa Hinigaran, gapamati gid subong. Wow. Paul Spot III, Henry Palma. Si Marcelo Toledano, Action Bray, good evening da sa imo kag sa tanan nga taga Action Radio. Marcelo ni gali monitor sa imo sa Kabog. Sa Kabog ba? Amuning lugar ni nga ginalagaw-lagawan taman sa kuna. Milili Oligo naga-monitor man na. Haylang kuno kay Inday Ma'am Jinky Dayalagdona. Thank you kuno. Mansuryahan nga Mansuryahan nga sakayan. Okay sa pandagat kay ina. Ami Rivera Araman, Jen Jom, naga-monitor man si Baby Kiefer Nestoria kuno, stay safe lang. Pilton Lipura, good evening Sumbray, greet ko lang si Robbie Ann Frederick Julie Budok, naga-monitor sa Purok Sabis, Barangay Villamonte, salamat gida. Leia Younger Esquivel, thank you gid sa Talisay. Rosalina Arellano Espadero, sige, thank you gid no. Gina-monitor, gina-greet man ni Madam Jinky ho, si Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, Docmat Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, and tanan nga pamilya dyan sa DSB. Happy Friday, Action Bray. Good morning to you from USA. God bless and strong everyone. Stay strong everyone. Star Mayo, salamat. Good. Okay. Diri kita sa dalom, no? Balikan tadi. Thank you good sa mga mensahe niyo. Virgil Pinda, naga-monitor man sa Celine Homes. Kagina shout out niya si Thelma Igiko. Kag Jennifer Hormigos. Keep safe and God bless and your family, Action Bray. Salamat. Lilia Manseba sa Murcia. God bless. Okay, nabasa ko na. Milili Oligo, ang amo sa imo karespetado nga tawag Sumbrayan daw hindi ko magpati tuon na sa college life Renz Evangelista, naga-monitor man. Si Arniel Gonzalez, good evening Sumbray, monitor lang kami di sa imo sa Bangkok. Wow, fuerte ba, salamat. Kumustang Bangkok da? Ana Sinuro piho ng hambal ko ya Madam Ana. May kuya gabinutig ya. Gasugid ko ya sang husto. Okay, sige. Sige. Ang iban ga si Kativer, ang iban ga kasapawan, ano? Kasapawan siya. Relax lang ko gamay, balik ta dugay ha. 8:12. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nila! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Action Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio!
Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why hindi may nag-amat ang nalisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols.
Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. Action Radio, kaupod si Action Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:19 na. Gina-endorso naton sa inyo mga aksyon. Firing line. Las 8:21 na sa aton sini nga pagpangalagan. Action Radio Bacolod, Action Firing Line, Maricel Porano 30. 3 anyos. Okay sa aton. Hindi ni siya diri dapat ipadala. Lawagon kong number karon kung di nyo ipadala ha. Good evening, Action Bri. As long nga naga-start na subong ang bag-ong promo sa ARB from Racing City. Anong race? Racing City, Groni. Sige, lawagon ka, na? Dalagid lang kayo may gina-contact lang kami din in Action An while waiting kita sa iya sa gina-contact. Are, kung paano kamo maka-appeal sa aton sini nga promo diri sa Action Radio Bacolod nga ginatawag nga sa pamaskwa sang ARB, ano? Sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Ang inyo pagahimuon mga kaksyon, simple gid lamang, no? Mag-type dira sa inyo sini nga cellphone. Kag i-text diri o isulat dira o ibutang dira una ang Action Radio Bacolod, kama Action Firing Line kay subong nyo nabatian ini, no? Kama ang inyo sinikumpleto nga ngalan, kama edad, kama purok, kama barangay, kag kun diin ka mga syudad or banwa diri sa Negros Occidental o kon Bacolod kaman. Sa punta dira, isulat nyo gid, ibutang nyo gid ang inyo sining nga cellphone number, na? Kag ipadala ina, ari ang numero nga dapat nyo padalaan ho, ang 0970-495-1202. Suliton ko ha, 0970-495-1202. Magpamati, ikaw mo sa Action Radio Bacolod, no? Ang mga news and public affairs program, drama pagid, kay bantayan ang paglawag sang inyo sining nga mga pangalan kay tawgan man kamo na mo, no? Sabton ang telepono kag tandaan ang magic words diri nga sa Bacolod Action Radio. Na gina-extra na namon permi mo inabla maghambal kami nga una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Dapat hindi nyo ginapagkalipati kay once nagsabat kamo sina, automatic na may cash na kamo nga 500 pesos mga kaksyon, no? Nagsugod na ang pagpadala sa inyong entry sang September 22 sang Miyerkules, no? And magasugod naman ang raffle draw naton Oktubre 1, 2021. Lapit na lang sa masunod na nga mga inadlaw. Good luck sa inyo taran-tanan. Action Firing Line. Sige, last 8:23 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Ginahulat naton Action Ansi kuan atong nakapasar. Amo na, abi ko sa messenger kita. May numero na gali. Okay, sige. Natawagan naton subong. Kay diri sa syudad sa Bacolod, may isa iya ka nagpanguna or nag-top 1 mga kaksyon, ano? Nag-top 1 sa ginpatigayon iyang physician licensure examination 2021, no? Ini siya ang nakakuha sang 87.5
83%. Hindi lang niya top 1 sa Bacolod kag Negros, kundi top 1 sa bugos nga Pilipinas, mga kaaksyon, no? And ini siya, basi pwede ka naka-distance nga ma-actionan, nagasulod diri sa aton, no? Ini siya ang nagtapos ang iya nga pag-eskwela sang Bachelor of Science in Medical Technology o kon Midtech sa University of Negros Occidental, Recoletos. Kag nagpadayon sa pag-eskwela sa kurso nga medisina or medicine didto iya sa West Visayas State University, mga kaaksyon, sa Iloilo kung di ko magsala, no? So nagkuha sang nasambit iyang examination, ang resulta nag-top notcher ni siya, top 1 si Maria Ines Ciliado Benedicto, no? Amo na nang gamay nga background ko rin hatag sa inyo. Congratulations gid sa iya. Action firing line. Grabe, no? Sa kadamuon sa pila ka libo nga nagkuha sang ini nga examination, ikaw iya ang number 1. Ikaw ang may pinakataas ang score or kon average, mga kaaksyon, no? Mula o halin diri sa aton sa syudad sang Bacolod, pero nitibo ini siya sang La Carlota. Action firing line. Alang-alang siya aksyonan, alang siya. Oo. Ate kon alang-alang siya, lambuton tanay sa Action Eden na. Action Eden kung alang-alang siya, balikan tala siya karon. Oo, okay, para at least mapulo pa dayon tani aton sa pagpangalagan. Action firing line. Sige, no? Maayong gabi lang si Jan Acosta, nakatutok na si Arniel Gonzalez sa Bangkok. Action Brian, balik normal naman ang face mask lang kag alcohol para protection, no? Amo ni subong des Pilipinas ang face shield gina ayo na nga dulaon, pero kung gamiton ginila wagid problema. Si Madam Bibing Dagia Bautista Araman sa Barangay 39 Lizares Avenue diri sa Bacolod. Beth Villanueva, maayong gabi man. Thelma nabasa ko na kayo na. Sige. Okay. Sige. Aran action an. Sige. Timbrihi lang kung available na sila. Action firing line. Waiting kita, no? May isa man ka report kaning aton nga patrol subong, ho. Isa iya ka shopliftero ang nakuhaan sa pila ka sachet sang ginapatihan siya mo sang Barangay Utso. Ay, grabe, di sa sunod. Nang pangkawat lang sa kilid-kilid pagkatapos pagkadakop na kuhaan pa siya mo. Action firing line. Galing kon maayong tino sang utok mo do kabudlay magin magpangawat, no? Do way ka man gana mangawat. Galing kiti may unod ati ga disgrasya. Action firing line. Sinong sa linya action an? Why sila? Saan kayo? Ara na? Okay, ari si Action Joe Max. Okay, may gina tuking-tuking ni sa Silipuno subong. Sino na? Sa patrol. Si Action Jan. Sige. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Tinawag ko na yung patrol. Patrol, may gabi. Action na Bray, nagpangawat ni sa sulod sang mall, diri bala sa may dalan na Gatuslao, Barangay 8 Surad sa Bacolod. Isa ni sa Action Bray lalaki, no? 41 years old. Gain pangawat ni spam bala, ay nabalang ginaluto na, ginasudan. 7 ka bilog, no? 7 ka spam, gain pangawat ya. Dilata ni. Ability, gini Action Bray, kagin sok-sok yun di siya hawak ta na, no? Wow. Bali, nagsulod sa supermarket, sang mall, and then, naka-short sa mong, no? Gintang sulod, ito na ang pito gid kalata, sang spam. Kaigo-igo lang ko na siya nga short. Ano ning short saman, naga-inat ni? Anong sitwasyon? Paano yung pinangdasok ni kido kalagpad man sang latang ini? Ang short ya nagaduag sang, hindi, wala man gano'y kainat no? Inat lang di garter, blaw? Hindi man. Hindi man, silang Katie, nakahalog lang gidya iyang bayo, no? Puti iya bayo, Action na Bray. Hindi naka-short sa, no? Tapos, nakitaan, guro, Katie, kabado ka kumagwa ka sa mall, usually may mga detector, na sila mong kung wala ba na punch, o kung ano dira sa boka, kitaon, gid ko na, kaya naga-bukol-bukol, gid na siyang hawak, bilog gid. Basi may disenyo na sa sulod sang short siya, may bulsa sa sulod, nga hindi pwede mahulog, way man?
waay man, hugot lang gid ko no, dogin butang niya lagid sa hawak ya. Nga doon nag-ipit bala siya garter sa hawak ya diri guro. Ati talent siya gid na guro daw mo sina. Ang baga nila perting ability sa drama ta ko no. Buwas si drama, idlo sa Lunes si drama na ninila mo. Ari ti sa subong sa may ginsaylo na di sa may back up 2, no? Wala labot, abi kay ginrekisa siya. Pag rekisa siya, makakuhaan pag siya mga sachet ng illegal nga droga. Pero ano nga mall niyaw? Ano nga mall ni? Ayala. Dira pa siya nangawat. Oo, dasulod. Isog-isog gani. Way gido na una nga tarong nga dira ka pa mangawat imo nga ang gwardiya da daw damo pa sa manong bakal da. Ang lain da pila pa na kapertahan agyan mo tis kagwagid sa pinapunta mo. Kun alang ka lang day mabunggo ka da sa mga kristal nga pirtahan na da. Gani isog-isog iti Action Bray no. Nakuhaan pagid sa mga shabu ang lain pinamangkot diri nila kay basibla ko nagamit tinakay traces na lang taran bilin. Ang pito gini ka mga sachet sang illegal nga droga, mga traces ini siya kag may mga tuter upod no, kompleto pati mga drug paraphernalia. Magambal kita nga traces na ni plastic na lang ni. Plastic tapos may mga pudpod na lang sa sulod. Ti ubos na kay kun mayong utok mo mangawat kimo sa iyala paano kada ka lagyo man. At yari ambot kun nagapirma pa man sa gani may face shield man sa kadala. Face shield ya tapos naka face mask man siya. Ti duhay siguro maglaom balang madakpan sa pagsulod ito sa may mall. Ti subong ari ti sa may back up to kay ti doble kaso ni lalabot possession sa illegal drugs. Do pailan pag sa kaso nga theft no, qualified theft sang tagdumaran sang mall. Kay ti mga sobraman mildos ang balor sang spam nga nakuha yamo. Ang kaso nga pagpangawat bailable na siya. Ang sa droga bailable man na guro pero madugay-dugayan na siya do bulubugat niya guro. Oo kay ti do 12 kag 15 eh. Duha ka section mo no kay may drug paraphernalia, may possession pagit sang illegal nga droga. Kaya ari subong ginakuan sa sang medical gina-check up di siya sang mga first responder anti sa sulod sa may selda sang station number 2 Action na Bray para buwas pa sa sa sang kaso no. Hindi siya pwede malabot makaplo pamangkot. Ano makoton to sabi yo? Testing ibig kun maayo pa magsabat. Ari so magina anong sa utok ya nga skadamo sang gusto ya kawatan dira pa ya sa Lim lang. Ano kingalan mo? Limwell ano? Rodriguez. Limwell mayo. Ano ikaw gito nagpangawat ng isa sulod din ha? Birthday mo kuno nay? Ano birthday mo? October ano? Nag-birthday ka October 21. 1989. 31 years old. Ikaw lang to kinaisa? May pod ko wala. Ikaw lang get? Paano ipinadasok to man? Paano mo to hindi mo gimutangaw? Sa hawak mo lang? Sa mga story Action Bray, no? Tisi may right man siyang mag-ipos Yes, no? Anyway, already na profile di sa subong sa station number 2. Sulod na siya sa selda, no? Sa backup to Action Bray. Para mapasakan sa nagakaigo nga panumbungo na. Kaya update ka na kayo sa ulunhan ng tiyo sang backup to may baybas ng supunta gadi ka tumpok na itong tao. Ay gali? Oo. Ako itong nga sinumbali ni sa subong gabi ha? Basi biyernes Nga gaw guro? Nagsabay mo na pinakalit sa update 3 no? Sa may kaso sa Twitter na kuhaan pa siyang illegal nga droga. Flash report sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Jan Diaz. Sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action Brian Warden. Action Firing Line. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad padayon kita salamat patrol ti tapos kagid manimuron kagida sa sulod sang prisuan. Action Firing Line. Kung kaysa ni nga mga tawo, way man takbalogin no kung anong ila problema sa kaugalingon. Sometimes makaatag kita sang medyo mapait kag makangkahanga komentar sa ila, pero way takbalob lang nga may aras na sang ginahuptan man nga problema. Pero ina nga problema, dapat hindi maglabot sa punto nga dugangan mo pagid ang problema mo. Action Firing Line. Tinaw nangawat kay mo, kaso na pagpangawat. Ikaduha nakwaan ka pa shabu. Why na to galing kay traces na lang to, meaning gagmain lang nagkalabili ng iba na ubos na usar
Oo, basi nabaligya. Yan naman to. Tuway siya kwarta. Action firing line. Bosus ko nangayo lang siya abi, no? Nagplangayo. Sabi ko hindi gid siya mapriso, no? Hindi siya ay sus ko priyagaba nga mga sitwasyon ni. Action firing line. Sugo, hindi man iguro sa sugo sa kapigaduhon, kundi sugo sa katuntuhon. Action firing line. Sige, ginahulat-hulat tadi ang friend ni Action An kung available na kay ma-congratulate tadi sa isa ka babayi no nga nanginda dinalagon sa iya sining examination, no, pagkuha sang exam kag nagtapuan, no, mangayo ta sang iya abi nga mga style kung paano niya na-achieve ini, paano niya nakuha ang ining numero abi nag-review siya sa pila ka bulan. Galing pagintindi ko di kung si Action Eden pa, beauty and brain, giba na siya kung actionan mo na. Action firing line. Oo, may itsura na, matahom na, maalam pa. Kay sa UNOR sa una, nag-first runner-up. Ini siya sa Miss UNOR gidyaksyonan. Hindi Miss Intrams. Kay madamo ni mga Miss mo. Miss UNOR gidyati first runner-up ka. Although nga tiway kay nag-queen, pero ara ka man gyapon gasunod sa queen, hindi basta-basta ina. Action firing line. Di mga ayo tatani isang iya sining mga hindi nyo to pagsundo ang ginhambal ko kagina yang doon way to maayo si Reyno nga ginapapagwa ko sang maestra ko ya kay hindi ko mapuslan sulod sa klase basta papasaro na lang kung hindi nyo gito pagsundon. Don't try at home kag sa school, no? Ang ginhambal ko amo ning sundon ta ho ang nagtapuan ho, no? Ang nagtapuan nga ini kay dako gini mabulig sa aton para mangin tawag sa nagani mangin kamo dira mismo ma-inspire kamo, no? Himuon tani siya nga inspiration sa mga kabataan da subong nga naga-monitor. Action firing line. Ti subong guro ang balya ni sa pose din sa balya speechless ko anay kay ka do hindi ko makapating ako iya ang numero 1. Imagine mo na bisan sino na malang guro daw malak ang imo nga paghambal nga pagkabalo mo nga ikaw ang number 1 sa bugos nga Pilipinas nga nakascore sa amo sina. Action firing line. Oo, nagdaog ka lang kanay sa raffle draw, gani nagdaog ka lang isa ka sako bugas, matyagan mo do imo ng mundo, di ba? Ini pang number 1 kay mo, iha. Pagdaog ko sa cellphone gani sa una, imagine mo na nga kadaog ka sa amo sini, di kaya magbakal. No, dilipay-lipay ka, no? Simple nga bagay, simple nga material, malingaw na tamo. Action firing line. Pinipayhan, pero daw yawan ta way pag-itsaksyonan. Sige, ma-commercial ko kay pagbalik ta karon, kabay pa nga matyagan ko subong na hindi siya kapati nagatubo-tumbo pa ni sa kalipay nga daw hindi masabat ang cellphone niya or base hindi lang ikaw aksyon nagapanawag siya, bugo siya nga pamilya, base naga-virtual na sila subong sang pasalamatay. Action firing line. Tapos naga-orderanay na to lechon, spiak bangga, bla kay boss madugay-dugay manihapon na ta, bo hindi gid magpatama inday ha, budlay nga matamaan ka kalipay ma. Action firing line. Bo that action job Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na
nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagagalan. May ngalanan nila. Basta ang nawiyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, na naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na naman ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag, bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtatapos isa nagtabog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon.
sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa atong mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagido, no? Nga ang baka! Tutugo sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, sige siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya na siya, magsiling ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot ko o tuwin niya. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV.
Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Last 8:50 Aksyon Radio Philippine Standard Time mga kaaksyon gina-endorso naton diri ang may gabilang kay Sandra Balandra. Salamat gid sa pag-monitor subong gabi mga kaaksyon. Dahil kay check ko sa Aksyon Eden Abuso, basi pwede mo lang ma-plastar aksyon ng medyo uwang blang cellphone ta, no? Nan amo ng mayo gid, no? Okay, sige. We have Aksyon Eden Abuso sa Kuan Provincial Capitol mga kaaksyon. Kay subong adlaw na dugangan na naman sa 234 ang nagpalasitive sa probinsya ho. Tisuno sa provincial government, medyo gutok-gutok na kag sulubra na ang mga pasyente sa mga district hospitals. Aksyon Eden, may gabi. Good evening, Aksyon Guy. Kag sa tanan naton nga mga kaakson, amuning kululbaan kay sa una. Kulbaan magpa-hospital, sumugpaan, nagidi akong masakit ka kay wala yung hospital, mabaton sa imo, dali-dali Aksyon Guy. Gani man, no? Kung COVID-19 ang pagkampalan, halos nagkakapuno ng occupancy rate sa mga COVID-19 hospital sa probinsya sa Negros Occidental. Ang action ng Brian ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz, sa iya, ang occupancy rate ng COVID-19 patient sa Valladolid Hospital, Action Brian, 102% na. Uy. Tapos, nalalapaw na yung Action Brian. Kaya mag 102% kang uli, ang iba nara sa gwa na no? Ang Action Brian, kung hindi ni puro COVID, kung normal lang ni mga masakit, kung nag-share na ni sila sa queen bed. Pwede gid. Dala ka lang folding bed, skilled ka lang. Tapos, ang sa Cadiz Hospital Action Brian, 92%. Ang sa Valeriano Gatuslao Hospital, Ara na Action Brian, sa 17%. Ambal ni Attorney Diaz, kinalauman nga matapos man ang annex building sa Cadiz Hospital, agad makadugang pa sang bed capacity para sa COVID-19 patients kay dako gid ini nga bulig. Pero kay Diaz, Action Brian nagakapuno man ang mga quarantine facilities kag sa piyak niya dahil in palayag Action Brian ni Diaz nga ginapadayon pa ang proseso sang dokumento nga ila kinahanglan para ipasa na sa Department of Health para tubalang kung madumduman mo may ginapropose sila nga ang mga quarantine facilities simuon COVID-19 field hospital. Kaya mo siyempre Action Brian karikot wala kung magkakanamo sa mga kinahanglan i-process. Siyempre hindi lang na Action Brian safety sa mga pasyente mo kundi pati sa mga gabantay pati sa mga healthcare workers. Dapat may mga standards na Action Brian nga butang ang DOH para kung makapasar ba, pwede ngay moon field hospital sa mga quarantine facilities para may backer. Pero kumusta ha? Why pa? Gina-LCD nila process ni Action Brian actually. Kay damo sa mga requirements nga kinahanglan ipasa sa DOH pero gina-process nila hambal ni Attorney Diaz. Kag dako gini mabulig Action Brian wala pa man ginapangamuyo na magsigi kasaka yung kaso diri sa aton pero may mga kabalo naman kita mga gina-hospital daan may mga severe cases Action Brian. Tumakibot kaya mga kinahanglan kabay pa hindi lang kita magpareho sa Cebu to ba lang sa yung mga pasyente sa lakyan na lang may mga oxygen tank lang sa guwa do ka ladluka na gini Action Brian no. Pero may ara gyapon wala pati sa COVID-19 Kasi
May sa ila na lang na Action Bray, no? Pero, sige lang kay follow up na Action Bray ang field hospitals bala kay damo man nagapamangkot labi na nga may ara yadaan sa mga hospital yapon nga hindi COVID-19 related Action Bray. Dito sa San Carlos kina mo report na kahapon nga ginpaobra na to ni Mayor Gostilo ang piyak nga wing sang hospital kay para magdugang sang 20 tanan ka katre. Pero ang problema niya naman din sila magpangita sa mga nurses na mga dugang dira Action Eden amo nang problema yaman to. Amo na Action Bray amo man Action yang balon Attorney Diaz kung ma-open na ning annex building di syempre madugangan sila bed capacity di syempre sa isa ka katre dapat silingon isa ka pasyente pero hindi mo silingon man isa lang man ang healthcare worker kailangan 24 oras Action Bray magtrabaho. Okay, dapat mo ginaya dungagan gid ti amo na actually ang DOH mo nagapangita gid man sa mga doktor gani mo kag mga nurses do pila ka libo galing ginakulang ang pungsod Pilipinas pero ginapabayaan ta pang iban nga magtabok sa iban nga pungsod no nakalilibog no. Gani Action Bray galing kay ti amo na malakis hindi taman may kadiblaan ang aton sini nga mga kwan ng mga healthcare workers Action Bray no. O galing nga matiner ka di kang sweldo mo, halos pangayo ang obra mo kung ngita kayo sa ibang nga pungsod to nga nagasweldo sa tag 300,000 ang bulan. Gani mo Action Bray galing mo nang pinakasubo sa tanan. Sige. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Pinaboso. Una sa balita ng Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Eden, temo na ang problema karon diri sa probinsya sang Negros Occidental, no? Amo ning ang mga frontliners sa Tonsubong nagapangabay gid sa aton nga mga pumuluyo. Buligan ta sila. Ang mabulig ta sila hindi kay kita mismo magtatap sa mga COVID patients kundi kita mismo magdepensa sang aton kaugalingon paagi sa mga ginahimo nga health protocol. Amo na nasinggita nila sa mga civilian, mga utod namon sa gwada, buligi kami. Pero hindi yang nga kamo ang magtatap sa mga pasyente, kundi magsunod sa anuman nga mga protocol nga ginapatuman sang gobyerno. Amo nang mabulig ta sila. Isubong ang DOH nag-hire sang linibo ka mga doctors kag mga nurses ayawan sa subong pangita ting iban ato na sa iban nga pungsod. Habang sa iban nga ang way katuya nag-nurse sa Pilipinas di man nurse kay imo yang ang imo sa nga sweldo batonon di pinakadako di botan tabi 20 20 abi dito si iban nga pungsod ya tag 300,000 iya ang bulan. Produkto naton hindi kita katilaw tani lang no ang masunod nga presidente amo ning tutukan nila ang aton sini nga mga health workers sa palaabuton nga mga inadlaw nga dapat trataron ta sila kag hatagan ta sila sang dako iya nga tsansa nga makabaton sang benepisyo nga maayad-ayad agud hindi maglalaya sa aton dispungsod Pilipinas. Hindi tagin man malabot ang sweldohanay sa ibang nga pungsod pero tani pataas-taasan taman. Kay bisan dako to sweldo nila ang homesick nila to perti man ang ila kahidlaw ang padalan la kwarta di perti man nagaugtas man na sila pero galing ti ginaantos na lang kay ti makagulo ginansya gidto sila makatipon-tipon gidto sila sang sa diri sila sa Pilipinas nga pila lang yang ginabaton mo pagkatapos butaon ka pa kung kaysa sa mga balayran nga hindi maintindihan. Titani ang next president naton tutukan ang mga health workers naton. May pandemya man o kun wala, dapat trataron gini sila sang maayad-ayad nga benepisyo kag maayad-ayad nga sweldo. Sila lang sa mga manunudlo taho, no? Wala sang doktor subong, wala isang broadcaster nga nagawakal sa radyo nga maayad-ayad kun wala sa mga manunudlo mga kaksyon. Ang iban pa naton nga utod naton nga mas mapuslan pagid sa gobyerno. Kag sang katawhan. Mayong gabi lang kay LC Toledo nagamonitor si Nanay LC mayong gabi lang kompleto gid ang gabi kung hindi kompleto ang gabi kung hindi makapamati sa Action Firing Line. Bawo salamat gid Nanay LC Toledo da salamat gid sa pag-monitor. Way na kita oras sa aton nga pagpangalagad. Ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati kita buwas sa amo man gihapon nga estasyon kag oras. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,